Ang balaan nga kasulatan o kanang Biblia amo lang gid ang tuburan kag kamunuan sa aton mga pagtudlo, mga doktrina, mga teolohiya o kun theology. Kag indi amo ang mga filosofiya, mga ideology sa mga bantog kag mga maalam nga mga katawhan. Kabay pa nga ang Dios magaupod sa aton sa sini naton nga pagtuon. Ang pagtuon subong, ang semanal nga pag-usisa, pag-review, pagtuon, ukon ang busisi sa aton leksyon sa eskwela sa Batika. Kagini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sa aton simbahan diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyo masunson nga host. Kag sa siningation sa gihapon katulad sa nagligad nga semana ang akon upod nga makig-upod sa aton nga pagtuon subong ang aton nga New Testament teacher, professor diri sa Central Philippine Adventist College kag Biblical Languages wala sang iban si Pastor Francis Duroy. Pastor, mayong adlaw sa imo. May adlaw man, Pastor. Kag nalipay ako nga mayin kaupo naman ni Muliwat sa pag-una sa pagtuon sa aton leksyon sa nga semana. Yes, Pastor, ako nalipay gid kay imo gini pastorya expertise ang New Testament kag ang mga concept about theology. And then kabay pa nga ang Dios magpadayon sa gamit sa aton sa pagbulig sa aton mga kauturan nga mahangpan nila sang simple nga paghangop ang aton nga leksyon sa sini nga semana. Sa hindi pa nakon pangabayon si Pastor Duroy sa pagpangamuyo. Ako na nay tamyawon ining aton mga kauturan nga nagapadayon sa pamati kag sa pangalipay sa pagtuon sa aton nga leksyon. Ang aton mga administrators diri sa Central Philippine Adventist College nga ginapanguluhan ni Dr. Julie Miriam Rizardo ang aton presidente, ang aton Vice President for Academic Administration Dr. Steve Dilarama, ang aton Vice President for Financial Administration Mrs. Marjorie Gabat, and then Vice President for Student Administration Pastor Ilden Toledo. Akon man ginatamyaw ang akon amigo dira sa may United Kingdom nga si Arnel Almonte. Sir, mayong adlaw gid sa imo. Si Helen Cheryl Tan Ebreo, ang mga Mutya sibling si Aileen kag si Ray. Akon man ginatamyaw si Brother Edmond Aliho kag si Brother Armstrong de los Reyes dira sa Dos Hermanas Church, kag kaupod sa ilang district pastor si Pastor Brent Blando. Akon ginatamyaw ang taga-Sagay district nga ilang pastor amo si Pastor Jobert Arroz, sa Binalbagan district Pastor Ezekiel Aluhipan, dira sa Sipalay district si Pastor Jeter Kanoy upod sa mga kauturan. Akon man ginatamyaw ang taga Hinigaran district kaupod ni Pastor Libby Lapot kag sa Isabela district. Ang Metro Bacolod 5 district with Pastor Arminio Pavillar, Metro Bacolod 4 ni Pastor Hill Carlito Cantilang, Metro Bacolod 3 district si Pastor Hill Balida, Metro Bacolod 2 district si Pastor Brendo Caros, kag Metro Bacolod 1 district Pastor Joy Cantila. Kabay pa nga ang Dios magaupod sa aton nga tuon sa aton nga leksyon. Akon pangabayon si Pastor Duroy sa duko sa aton mga ulo sa hindi pa kita magabasa sa aton sadsaran nga teksto.
May naman nga balaan. Salamat sa imong nga kamatuoran kay imong nga pulong nga ginahatag sa amon. Samtang magatuon kami Ginoo, kabay pa ang balang espiritu, magapuno sa amon sa imong kaalam, magabaylo sa imong kabuhi nga amo ini nga maaplikar sa tagstag sa kation sa amon ni pag-alagad sa imo. Salamat sa pagsabat sa pangamuyo kag sa imong presensya sa amon Ginoo. Sa ngalan ng Gawam ni Jesus. Amen. Amen. Ang aton sadsaran nga teksto makita sa Isaias 8 versikulo 20 sa masunson muning aton ginamemorize nga nagasiling sa kasuguan kag sa pagpamatuod kun hindi sila maghambal suno sining pulong sa pagkamatuod wala sa ila sing pamanagbanag. Isaias 8 versikulo 20. Pastor, ari na kita sa aton nga ikapat nga leksyon, Pastor. The Bible, the authoritative source of theology. Kag kanami sini Pastor, I am really excited. Kag ini para sa Abril 18, Tubtob 24. May pipila diri Pastor ka mga punto nga daw amo ang sadsaran sa aton nga pagtuon subong. Ang nga tradisyon, ano ang mabulig sang tradisyon, kag kung ano man ang katalagman sang aton nga mga kinaraan nga mga konsepto, ang aton eksperyensya, ang culture, kag ang reason, ang aton nga utok, kung ano ni ang mabulig, kag kung ano man ang mga katalagman sini nga mahitabo. Okay? So, amo na siya sang ligan nga semana Pastor aton gintunan nga sa aton nga pagtuon kung kaisa apektado ang aton nga pag-understand paghangop sa Biblia tungod sang aton worldview. Tungod sang aton nga antipara nga aton ginagamit kag kung kaisa lain ang aton nga makita through the lens sa antipara nga aton makita. Kag ini karon amo ni ang 5 ka mga lente nga kung paano naton mahangpan ang balaan kasulatan. Yes. Okay. Kadto kita Pastor sa tradisyon. Ano ang imo nakita Andre Pastor sa tradisyon? Paano ini makabulig kag paano ini mangin katalagman man sa aton nga paghangop sang Biblia? Okay, ang tradition pastor, maayo ni siya kung hindi lang siya magsupak sa bala ng kasalatan. Okay. Kung hindi lang niya ayon bala ang hindi lang siya mangin different sa pulong sang Ginoo. In fact, may mga teksto ta mabasa sa New Testament, no, kaangay sa 1 Corinto 11:2 kag 2 Tesalonica 3:6 nga may mga tradisyon sila. Ini nga tradisyon pastor, but silingon sini mga pulong sa aton Ginoo. Ang kinalain pastor sang in the Old Testament kay buhi pa mga apostoles. Okay. Oh. So actually ini nga mga tradition ang mga practices kag ang mga pulong sa aton Ginoo. Like for example pastor, when you go to the book of Acts, nagsiling si Pablo dira nga it is better, as the Lord says, that it is better to give than to receive. Pero hindi mo na makita sa Matthew, Mark, Luke, John. See, it's a tradition. But ang mga katawhan, ang mga Kristohanon at sa tunga time, nagbaton sila bangod kay may mga witnesses, may mga apostoles. So subong pastor, in that line, tradition as words of God, no, word coming from our Lord, nga gitudlo niya, di na siya pwede kay wala na ang existing nga ang una gini nga mga apostoles, pastor. Yes. Oo. So that's one of the traditions. Yeah. Kag isa pa gid sa aton mga tradisyon Pastor nga subong naton niya nga natawo kita bala Pastor sa mga ginikanan nga amo ning ginahimo nila. So to us it is tradition. Tradition, yes. Oo. Nga ang tatay mo sa una gaamo ni siya amo nang ginahimo nila. Nagapanimalay sila kung aga, gapanimalay sila kung gabi. Ti kitang mga bata nga nagdako dira nagtubo na tao sa sina nga panimalay, ang ila ginahimo to us is tradition. Oo, na kinaandan nga amo ning amon ginikanan nandan. Ti amo nang iban nga mga tao nga natawo kami sa amo na naandan namon nga amo kami ni hindi na kami magliwat ya kay amo nang amo na andan. So that's another medyo masiling ta idi tradisyon nga daw hindi manami man. Kay ti kung ang imo ginikanan wala kakita sang kamaturan because amo nang imo natawhan padayon na lang nimo even though you know what is truth already.
Okay. So amo ni pastor diri sa aton nga leksyon ang nahihimplo diri ang akusasyon sa mga eskriba kag parisiyo sa kay Kristo nga ang iyang mga disipulos nagkaon nga wala kapanghugas sang kamot. Na ang ilang tradisyon niya nga mahugas sila kamot. Ti karon nagkaon sila kag siling ni Kristo baw. Amo na gali ang malain kay ginapakadako naton ang tradisyon sang sa maayo kag sa mga pulong sang Ginoo. Yes, pastor. So, labi na sa mga Hudiyo nga pagtuluhan, sa Judaismo, damo gid sila mga tradisyon. So, gitawag niya naton mga, they have oral tradition, and then they have also tradition as practice. Kay ang tradition daw, amo na bala ang how would you obey God's word, how you apply it on a day-to-day life. Yeah, katulad sang pag-memorize, pastor, no? Sa mga Shema, kag ano pa na. Yeah, it's a tradition. Tradition na sa Jewish. Kag ang ano pastor, ang pag-bless sa mga kabataan sa Birkat Kohanim, no, ang priestly blessing. Yeah. Nga, so damo sila mga tradition. In fact, for example, bar mitzvah, pastor. ang kinang consider na sang bata nga hamtong na siya. Kung 12 years old na siya. 12 na and below, boy pa na siya. Pero pag 13 and above, adult na ang tawag sa iya. So which means ang bata may mo ng son of the law, mo ng bar mitzvah. Okay. Bar mitzvah. Pastor, ano ni siya ang kay di matuod magid daw kung aton tanawon daw matuod ang akusasyon sa mga eskriba kag parisiyo nga ang mga disipulos hindi tinlo bala. Oo, daw kahigko sa ilang nagdamhag lang na yung kaon nga way panghugas kamot. Ano na pastor sa imong study, ano na siya ang makita daton dira nga ang ginsupak man na ni Jesus. Okay. Actually, Doc, ang mga apostoles to, hindi sige nung Jesus, kundi ang mga apostoles nga wala sila kapanghunaw. Oo. Kay sa ilang tradisyon dapat manghunaw gid. Yep. Kaangay bala sa aton subong gani pastor nga ang mga bata ta or bisan sino, oy panghunaw to anay. Ti subong gid nga may incobi. Grabe na gid. Grabe na gid nga washing of hands na gid several times gani. Pero every 15 minutes gani bugas kita, alcohol pa. Yes, go ahead. Pero sa Jewish tradition, ang isa sa nabaluan ko pastor is ang paghugas nila hindi pareha sa aton subong nga magamit ka habon. Hindi, ang ila is may pitsil ka and then daw may i-recite ka nga prayer ba? Like for example, the Lord commanded us to wash our hands. That is one of the Jewish traditions. Dayon ilang bubuan sang tubi. Dayon bubuan nila tubi ilang kamot. Depende, may katatlo, ang iban kalima siguro. Yes. And then ang bihak naman, pitsil, bubuan. Yep. Halin dire ang paghugas. Bubu lang. So kung sa aton subong nga moderno nga panglantaw, daw way gid siya ka panghugas. Kay di way siya ka kupanabon mo daw may arap wala higko ya kamot. Yeah. Pero sa Hudiyo naman mulantaw sa aton bisan kapila ka pagpanghapon, way ka gihapon ka panghugas kamot. Yeah. So I mean, ang tradition bala pastor iba-iba no sa from one country to another, from one people group to another. So yes, go ahead. Ang punto sa Ginoo pastor nga ang Jewish tradition hindi gito ang pinakadako. Bisan siguro kung ano man. Hindi gid amo ang sulundan. Kaya hindi gid siya nga mulabaw sa balaan nga kasulatan. Like giklaro na sa aton Ginoo pastor, like for example, gin-cite sa aton Ginoo diri sa Marcos kapitulo 7, no? Bersikulo 11. Kag 12, 13. Nga sa Hudiyo halimbawa, ako bata. Dayon dako nako. Dayon ang ako maginikanan entitlement dapat ko man sila suportahan kiti mga tigulang na. Halimbawa di ko gusto, di na ko luyag nga magsuporta sa ila. Hambalon ko lang ang tinaga nga kurban sa Hudiyo. Ang butsilingon sina nga ang imbis ihatag nako sa akong ginikanan kadto nga halimbawa kwarta gift para na sa Ginoo. So siling na gining sos di bala tungod sa inyo nga tradisyon ginhigin pa kawalay pulos ninyo ang kasuguan sa ikalima nga kasuguan sa Ginoo nga tahuro nato ang atong maginikanan. So amo na bala mga tradisyon nila pastor nga nagsupak na sa pulong sa Ginoo. Yes. So kanami pastor sa tong imong ilustrasyon bala nga isa pa gid nga ako nakita nga
in the eyes of Jesus, ang tradisyon sa pagpahugas ng kamot is not necessarily clinically clean. It's the big deal actually. It's not big deal sa aton Oh, subong. yeah. Kay ti ibubuan lang mo. Oh, kon pananglitan isa ka kabo ang imo nga ibubo. Ibubo mo lang ibubo, wala ka gani yan naga-rub sang imo nga kamot. Ibubo mo lang daw duman ko pastor sa una sang gagmay pa kami nga magkaon mahugas anay kamot. Ti dira sa amon nga lamisa may Caltex o kon may bidol na sang una nga kabo na ting amon ni diya, way pa ka mahugas, ting amon ni diya, pag abot kay gutom-gutom, ito, small lang ang kamot. Tapos na, iwasik-wisik, tinlo na. But clinically, it's not clean. So, perhaps, Pastor, in the eyes of Jesus, the requirements of cleaning, washing of hands, is not clinically clean. So, it is just nothing. Ati, higko magyapon imo kamot. So what's the use nga manghinaw ka nga ang kamot mo higko mangyapon kay gani ka ng habon, way gani nimo ginkumo sa imo kamot, ginbubuan mo lang. So clinically it is the same. Yes. Yeah. So siling ni Jesus, ginpakanubo nyo, ginpakawala nyo ang kasuguan sa Ginoo tungod sining inyong tradition nga clinically it is not as well as clean. Yeah. Yeah. So or in another words, pastor, ang dako ang kamatuoran diri sa hanungod sa tradition, amo nga dapat kung may mga kinaandan man kita no sa atong pagtuo, pagtuluohan o kung mga ginatuuhan ta, dapat hindi gid siya magsupak sa pulong sa Ginoo. Hindi gid siya maglabaw sa pulong sa Ginoo. Yeah. And then another pastor kanami sinasay mo pa, another pagid, ini ba lang pangamuyo, pastor? Oo, kay kadamo sa mga kauturan nga ay hindi naging sabat sang Ginoo mo pangamuyo kay way ka nagluhod. Oo. Na nagatindog ka lang. Ang nami man amo na ganing punto kanami gin manghugas ang kamot pero it is not necessarily nga kung hindi ka panghugas hindi ka nakakaon. Mahigko ka na, no. Amo man na hindi nagakulugan nga kung magtindog ka hindi sabton imo pangamuyo. Kay ang pangamuyo lang ang galuhod amo ang sabton. Kaya mo man na pastor before you go you share your idea. Amo man na pastor sa atong simbahan. Wala sa Biblia nga may opening song, may opening prayer, may special song, may testimony, may mission story, wala na sa Biblia. Tradisyon lang nato na nga halin sa Amerika kundi na halin aton reliyon, but it does not mean nga hindi ni matuod ang aton ginahimo. Correct. So in short, pastor, wala sa Bible nga may Sabbath school, divine school, service, wala. So midweek, whisper, pero ini siya maayo ni siya nga tradisyon, no? Bangod nga naaplikar ta atong pagtuo. Apang ano man ang tradisyon, ang siguro ako mahatag pastor sa aton like the common ba lang nagabot sa panahon no sa atong mga kauturan nga halimbawa aton gid na anaton nga atong magidikanan Domingo o ang simba o ikuntani ang adlaw nga ikapito nga Sabado. So tradition ina siya pastor kaya wala gid na siya sa Biblia like ang Sunday, no? In particular. Yeah. So in other words, pastor, to conclude sining aton nga study about tradition, ang tradition, pastor, wala gid problema as long as it does not contradict to the word of God, to the truth nga sa Ginoo. So ang pagluhod nga pangamuyo o kung pagtindog, wala gid ina problema. Ang paghugas ng kamot as long nga ina nga mga tradisyon hindi supak sa pulong sang Ginoo. How about experience, pastor? Anong imo diri nga nakuha pagid kag na talupangdan sini nga punto? Ang experience pastor kabahin gid sa atong pag-alagad sa Ginoo. Okay, like dapat magid ang experiential level is ang experiencehan ta bala kay importante na siya mo. Kaangay man sa tradition pastor, importante man siya, no? Sa halimbawa pala pastor nabatyagan tagid nga na bless kita sa wali o sa service din pag uli ta daw ipanugid mo naton sa iban. Pero experiencehan ko karong kanami gid yan, that's correct. Na bless gid ko. Apang atom man bantayan nga kung pasubrahan naton di man maayo pastor. Kaya halimbawa kung kaisa ang pagsimba naton sa aton nga pagtuo no sa Adventista nga pagtuo kung kaisa gina measure ta na ang pagsimba ang mga participant sa aton nga standard. Hindi na siya amo. Kay
kay ang pagsimba naton actually participants kita tanan. Amo nang usay malipatan nato bla pastor. Like bisan wala ka bahin pero actually you are a participant. Yep. Ang theology naton, ang paghangup naton dira sunod sa Blank Salatan is in a worship service isa lang gid actually ang Ginoo ang atong audience. Yeah. Siya lang atong ginsimba. Yeah, kanami sina pastor. Another point pastor nga akon man din talupangdan sa atong leksyon nga nagasiling true religion is experimental knowledge. Yeah. Oo. Inabala pastor ang ginatawag ta nga experimental knowledge nga gadugang ang aton pagtuo kapag salig sa Ginoo. Kaya Nga na-experience nga nga ginsabat sang Ginoo aton pangamuyo. Nga ginsabat sang Ginoo dira gid mismo nga ginluwas kita niya sa Correct. katalagman. Correct. So that is experimental, that's experience. Yeah. Nga Experiential, nagahatag sa aton sing dugang. So ang aton nga leksyon nagahambal sa aton sang bad side and the good side of experience. So ang isa naman ka bad side of experience when that experience is contrary sa teaching sang Ginoo kag sang Biblia. Okay, magsiling abit ang abaw sang Adventista ko nga wala gid ko kabakal sang amoni pero sang wala na ko nagsimba damo na kwarta ko nagmagranon nako. And that's a bad side of experience. Kinahanglan nga ang aton experience nga makabulig sa aton are experiences that will uplift us sa pagtuman sang kasuguan kag sang pulong sang Ginoo. So ina nga experience nga sa una Adventista ko, pobre ko karon hindi na ko way na ko nagasimba kon Sabado, nakabakal na ko nami nga sakinan damo na kwarta ko. So ang natabo sina pastor, ang iyang experience siya ginhimo niya nga standard labaw sa bala nga kasulatan. Yes, and that's correct. Oh. So or sa ini naman pastor, ang ako na experience siya naman may nagpalapit sa akon siling niya nagsugid siya nga daw gina-enlighten siya sa Holy Spirit bala kag may bag-o siyang doktrina. Ti akong gipakita siya sa balang kasulatan nga ikaw tio niya grabe gid ang iyang balatyagon wala pastor ang pagtuo niya nga ginpili gid siya sa Ginoo nga amo na pero gipakita nako sa iya nga ko nga ang balang kasulatan atahag tama ka atahag nga ang balang espiritu amo ang author hindi na siya magkontradikti paano na karon sa ginhambal mo. Yep. So gipakita ko lang this. So amo na wala pastor damo na subong ang Ginoo nakigsulti sa akon amo na. So i-test gina that's an experience. Well, we have to test that. Oh, base good sa balang kasulatan. At least to the law and to the testimony. If they speak not according to this word, it is because there is no light in them. So amo na sa aton ni sadsara nga teksto, Isaiah 8:20. So amo na mga kauturan nga ang aton experience kabay pa nga ini magadulong sa aton kag magabuyok sa aton magatulod sa aton sa dugang pagid nga pag-alagad sa Ginoo. Pero kung ang aton experience nagasupak sa kabubot sa pulong sa Ginoo, that's a bad side of experience. Pastor, sa culture, ano na diri ang aton matunan? Kanami pastor, no, before you go ahead, kita nga mga Pilipino, may mga nice culture kita. So one of our cultures nga nami gin nga tani aton ina padayonon ina balang pastor magabi ang mga bata nagaamin nagabisa karon daw nadula na daw hindi na kayo nga sa una sang gamay pa kami sa dalan niya maglakat kami Bisan sino lang da ang imo masugata mayong gabi da chay ti labi na gid kung kilala nimo maamin ko na chay maamin ko tiyo. Karon wala na siya. Daw hindi na naton laka na lang laka na lang. Okay. Ano ni pastor, paano ni siya ma-aplikar naton sa aton pag-alagad sa Ginoo? Ang culture. Bangod nga makasasala kita pastor. Okay. So ini mga kultura bala atong pagkinabuhi no ang atong mga belief systems Yes. nga ara sa komunidad nga kuninta na tawo kay nagtubo o kung ano man ang pungson na sila pastor kita mga Pilipino, we have good and as well as not so good culture. So kaangay gyapon ni sa experience pastor nga namansahan sang sala bago makasasala ta. So may mga lugar pastor nga kung kaisa ang kultura mas labaw na nila sa balaan ng kasulatan. Halimbawa pastor kung may mga kultura sa mga male dominated society nga dapat ang mupre lalaki lang. Laki lang ito. Ang mawali laki lang ito. Lalaki so hindi na siya amo. Or for example, sa mga lugar nga kultura nila pastor doc nga like we know in some parts in South Africa nga like for example ang kultura sa mga katawan bala dito nga challenge man sa aton kay
kultura gini lang nga damo asawa. Mm. So amo na dako nga challenge ko ng isa ka amay, usa ka lalaki damo siya asawa, magbaton sa kamatuoran. Yeah. It's really a big challenge, Yeah. no? So ang culture should be below gihapon Below siya. sa kamaturan. Hindi nga ang Biblia ipahaom ta sa kultura, kundi ang kultura amo atong i-submit. Yeah. no, sa So in other words, policy. Pastor, culture is not bad. Kung ini nga kultura are within correct. the principle of God's Yes, exactly. of God's commandments, Exactly, of God's Pastor. truth. Pero kung ina magsikwahi ina para sa imong ginambal nga dito sa Africa, damo ila sawa kag may sa Africa, Pastor, may ara man sila nga culture nga remote na ni abiya panglitan dato na sa mga bukid-bukid nga kon may bisita sila ila nga asawa ginapahulid Pastor. nila, Oo. ginahatag nila sa ila bisita. Part gina sa Part ila. gina sang culture. Halin pa sa una. Yeah. So kung ina iya hindi na iya sikwahi na sa kamaturan. So that's now the bad side of culture. Oh. So ang culture kinanglan nga makabulig sa aton our cultures nga nagalinya sa kamaturan. Ang pagtawad sa ginikanan, ang masiling ta nga may mga culture, Pastor, para sa ang Koreans, mga Japanese, hindi gin madala ang sapatos sa sulod simbahan. Okay. So masiling ta nga it is not bad. Oo. Pero sa aton Pilipino, dala tamaton sapatos sa simbahan. Pero ina nga hindi pagdala, o hindi na gasiling nga hindi ka na maluwas o kung maluwas gid sila. Because ina nga culture, wala nagababaw. O, amo magyapon, magsimba kang way sapatos o kung may sapatos ka, ang Ginoo magabaton magyapon sa. Wala man galantaw sa sapatos Wala sa man, tagipusoon. Sa tagipusoon. Oo. Yeah. Okay. How about, Pastor? Ang reliyon, man is a reasonable being. Yeah. Yeah. Sa of all the creatures, kita ya, Pastor, gintagaan sa Ginoo sa dako nga utok. Nga makarason kita. Oo. Ang mga karabaw ya, mga baka, they are not reasonable being. Ang ido, ang mga kuring are not reasonable beings, nga creatures. Nga wala sila gagamit sang ila filosofiya, sang ila logic, o kung sang ilang rason magdebate, o kung ano na. Paano nato ni Pastor ma-aplikar sa aton nga pag-alagad sa Ginoo? Okay, sa aton hibaluan Doc kag mga kauturan, halin sa tong 18th century, no? That is the 1700s, pakadto sa 1800s, 1900s, ang ginatawag nato, Pastor, nga rationalism. Okay. Rationalism meaning rason. Nga kung kaisa sa pag-interpret sa bala na kasulatan, ang rason ang gigamit sa tao. Amo ni especially sa liberal scholarship. May mga scholars nga ang ginbasihan nila ang otoridad sa pag-interpret sa balang nakasulatan, amo na ang ilang rason. Kag kung hindi mabaton sa ilang rason, di-reject it. Amo na nga, like, for example, ang mga miracles, di na sila magpati. Yep. Di na siya tuod. That's not reasonable. Like mabuhi sa patay. Dayon, ang tubi, mahimo nga. So, amo na bala, Pastor. So, in mga scholars, nga nagabaton sini nga pamaagi sa rationalism and critical methodology or critical method of interpreting scripture, ang mga kadamuan nga mga miracles sa balang kasulatan, like ang pagkamatay, pagkabanhaw ni Jesus, no, sa ikatatlo ka adlaw, way na nila ginabaton. Wala So, kay ang virgin birth, di na siya tuod. Hindi So, na tuod. daw ano lang na figure of speech lang daw. Yeah, oo. Nan. So, ang creation, nga di Yeah. sila magpati pa. Di So, paano na tuga nga hiyamba lang based upon reason, that's out of context. Yeah. So that's the bad side of reason. yes. Yeah. Nga ang tubig ginhimo nga wine, hindi na sila magbaton. Ang Miracles miracles, sa aton ang Ginoo. flood, Ang flood. hindi na nila mabaton tungod sa rason. Sa aton pa, ang rason ginhimo nga above the Bible. Correct, Pastor. Yeah. Pero, Pastor, ang rason man, ang the good side of reason, nga ginbaton tang kamoturan because aton gidya na pamatud-an through our intellect. Yes. Okay, ginaton ginbasa, ginpamatud-an aton nga makita tagid ang the good side of
religion. Ako, pastor, 16 years old ko nagbaton kay Kristo. Yeah. Akon ginikanan, wala gasilimba. Ang tatay ko ya hindi Adventista, nanay ko ay na nag-backslide. Oh, pero when I was 16, I was searching. Kag di nakita ko man ang akon nga mga tiyo, mga tiya nga nagasimba, nga ang gasimba sila. So I started to ask question. Oh, and then through the scriptures, ang akon nga desire to know more through reason had been answered. That's why I became a pastor. Oh, praise the Lord sa iyang testimony, Pastor, no? Yeah. So, about sa reason bala, Pastor, ako madugang is that ato hunaon mga kauturan nga makasasala kita. So, ang atong rason bala sa English is fallible. Yeah. O, kag impacted by sin, naapektuhan sang sala. So, importante gid nga iitugyan ta sa Ginoo. Amo bala to, Pastor, katong isiling ta mga biases nga pangayoon ta gid sa Ginoo nga buksan niya ang atong pangunawa. Yeah. Kag kung ma-intindi mabato na naton pinaagi sa pagtuo, Pastor, dito na nato nga improve, no? Ma-maximize ang atong reasoning ability. Oh, kag kanami gid, Pastor, sa akong personal experience, Pastor, nami gid gali kung isubmit ang atong rason. Ang panghuna-una, silingan ni Paul nga every argument should be brought captive to Christ, no? Siling ni Paul. Dayon nagasiling po dira sa Lucas 24:45 sa nagligid nga semana sa pagtuon, mga kauturan, that Jesus opened their understanding. So kinahanglan gid nga ang atong mga panghuna-huna, ang aton mga argumento istugyan ta sa Ginoo. Itugyan ta. Kag aton gid ya ibase sa kamaturan. Okay. Ang another point pagid, Pastor, nga gintagaan kita sing Ginoo sini nga talento to reason out. Agud to nga hindi lang kita magsunod nga daw bulag. Correct. Nga at least nagbaton kita kay Kristo with all the reasons. Correct. Nga aton masalang mapamangkot. Na nagsunod, nag-Adventista kita with all the reasons. Oo. Nga ang nag-Adventista kita, amo na sang gamay pa ko, sang batanon pa ko after 16 years old, damo sang kapamangkot sa akon. Nga ang nag-Adventista kagid kay si Boy akon ngalan, Boy nga ang nag-Adventista kagid. Okay. Yeah. Ginrasunan ko sila nga amo ini. So nagamit ko ang akon alimpatakan, ang akon utok to tell them why I became such. Gintagaan kita sang Ginoo nga talento for us to use it wisely. Not necessarily to question Correct. the existence of God. Kay kung amo na ya, hindi ginato na iya masabat ya. Kay ti dira sa Bacolod, Pastor, sa plaza, hasta subong way pa na masitol ang ilang debate dira, nagdigamay pa ko ga debate na sila kung sino ang Dios, ano ang Dios, so diin ang Dios, hasta subong wala pa gid na matapos ang debate. Kadto kada sa plaza subong ara pa na dang debate kung ano ang Dios, because that is beyond our comprehension. Yeah. So ang reason diri is just within the human limitation, finite mind. Yes, Pastor. Ano pa ginang imo madugang? Ang akong pasalamatan sa Ginoo, Pastor, sa Adventist faith, Yeah. amo nga ang aton pagtuluohan base gid sa pulong sa Ginoo. Kag hindi gid siya sa nabase sa rason, sa kultura, o kon sa tradisyon. Tradition. Oh. O kung experience. O kon eksperyensya. Yeah. So, dira gid. Hindi gani ang aton pagtuo, mga kauturan, no? Klarohon tani nga ang aton pagtuluhan sa Seventh-day Adventist faith, ang aton 28 fundamental beliefs, wala ina siya na base bisan isa sa sinulatan ni Ellen White. Okay. Oh, so klarohon tagid. Ang sinulatan ni Ellen White, wala gid siya nangin kamunuan sa doktrina. No. Nagasuporta lang siya. Oh. Pero it never originate. Kung sa English ba, it's never an originator of our doctrine. Yeah. Dili gid. Pulong Biblia lang gid gid sa Biblia gid ya. Pero we also believe that she is a messenger of God, Yes. given with a prophetic gift. So, kung balik kita sa panahon sa aton mga pioneers, Pastor. Yes. Kanami sinama. Sa tanan nga mga doktrina ta, si Ellen White will always tell, kung pamangkoton siya, go to the scripture. Oh, balik gid sa pulong sa Ginoo. Kay kung wala na kung ang Ginoo naghatag sa iya, then hindi na authority ang Bible. Hindi Si na. Sister White na. So munang didto gid kita sa pulong sa Ginoo. Amo nang siling niya,
lesser light siya nga nag-lead into the greater Yeah. light. oo. So kanami sina pastor nga ang aton doktrina nga 28 fundamental doctrines sa aton simbahan Iglesia Adventista. Ang source gid sina is the Bible. Ang authority sina the Bible. Ang mga writings ni Mrs. White are just nagabulig, nagapalig-on lang. Nag-confirm. Kung sa kwan pa nagatukod lang kay nagahilay ang balay gintukuran lang ang kay Mrs. White nga mga writings nga nagahatag sa aton sang dugang nga kaatag kag kanami sang doktrina nga halin sa Biblia. Pastor, wala na kita sang panahon. Last word nimo, Pastor. Muhatag lang ko emphasis, Pastor, Yes, sa yes, Spirit of ma'am. Prophecy, no? Yeah, Ang sinulatan go ni Sister White kag sa balaan na kasulatan. Sa nasiling ko makauturan sa council, sa gisiling mismo ni Sister White nga ang Biblia gid ang maulang ang aton nga standard of all practice, Yeah. of all teachings, Of all of all truth. doctrines, Yeah. of all truth. Siya lang gid ang standarte. Amo na iyang council, Pastor. So Yep. kung himuon ta nga ang source sa ano man ang doktrina, no, ang sinulatan ni Ellen White hindi na ang Biblia, sukwahi na ina, Pastor, nagsupak na ina sa gisiling mismo ni Sister White, no. Yep. Gani sa katapusan nga general conference nga nag-attend siya, mga kauturan, ginkuha ni Sister White ang Biblia. I Okay. think this was in 1907, something like that, or okay. 1905 general conference. Ang last kaya napatay siya in 1915. July 16, 1915. So ginisa gid niya ang Biblia kay sila niya, mga kauturan, this is the only book that will be judged. Yeah. Sola Scriptura. Sola Scriptura gid siya, Bible mga and the kauturan. Bible alone. Kanami, Pastor, mga utod, aton dumdumon, nga ang mga kultura naton, ang aton mga eksperyensya, ang aton mga rason, ang aton nga mga tradisyon are all good. Manami ini gabulig ini sa aton sa pag-alagad sa Ginoo. But if these things will go contrary to the teachings of the Bible, and that's the thing nga hindi na dapat naton tumanon. Hindi na naton dapat nga buhaton. Kabay pa nga ang Dios magapakamayo sa aton, the Bible and the Bible alone. Amo lang gina ang source ang aton kamaturan kag aton inadipindihan tubtob sa katapusan sa aton ginahawa. Magapangamuyo kita. Maluluyon kag langit nun namon nga amay. Salamat gid sa imo pagkig-upod sa amon. Salamat sa amon nga natunan. Salamat sa balaan nga espiritu nga naghatag sa amon katinaw sa amon nga leksyon sa sini nga semana. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen.